Hindi ka mahadlok, makasala. Don't be afraid to make mistakes. Hindi ka mahadlok, makasala. Mag-practice ka sang paghambal adlaw-adlaw. Practice speaking every day. Mag-practice ka sang paghambal adlaw-adlaw. Kaya mo matun-an ang hiligaynon. You can learn hiligaynon. Kaya mo matun-an ang hiligaynon. Padayuna lang, maayo gid. Keep going, you're doing great. Padayuna lang, maayo gid. Maghambal ka sang mahinay kag klaro. Speak slowly and clearly. Maghambal ka sang mahinay kag klaro. Wala sang problema kung magpamangkot ka. It's okay to ask questions. Wala sang problema kung magpamangkot ka. Tanan nagakasala. Everyone makes mistakes. Tanan nagakasala. Kung mas madamo ka sang practice, mas maayo ka maghambal. Kung mas madamo ka sang practice, mas maayo ka maghambal. The more you practice, the better you get. Hindi mo pagproblemahan ang imo tono. Don't worry about your accent or hindi mo pagproblemahan ang imo accent. Himua lang ang tanan nga makaya mo. Himua lang ang tanan nga makaya mo. Just try your best. Just do your best. Ang pagtuon sang bag-o nga lingwahe nagakinahanglan sang tion. Ang pagtuon sang bag-o nga lingwahe nagakinahanglan sang tion. Learning a new language takes time. Hindi ka mag-untat, don't give up or don't stop. Hindi ka mag-untat. Gamita ang hiligaynon kung mahimo mo. Use hiligaynon whenever you can. Gamita ang hiligaynon kung mahimo mo. Mas nagaayo ka sa matag adlaw. You are getting better every day. Mas nagaayo ka sa matag adlaw. Ang pagpamati makabulig sa pagtuon. Ang pagpamati makabulig sa pagtuon. Listening helps with learning. Mag-istorya ka sa mga tumandok. Mag-istorya ka sa mga tumandok. Talk to the native speakers. Ang mga sayop nagapakita nga nagatuon ka. Mistakes mean you're learning. Ang mga sayop nagapakita nga nagatuon ka. Ipadayaw ang imo progreso. Be proud of your progress. Ipadayaw ang imo progreso. Padayon lang sa pag-practice, mangin madali ini samtang nagadugay. Padayon lang sa pag-practice, mangin madali ini samtang nagadugay. Just keep on practicing and it will become easier. Kada tinaga nga ginhambal mo, makabulig sa imo pag-uswag. Every word you say helps you improve. Kada tinaga nga ginahambal mo, makabulig sa imo pag-uswag. Magkalipay samtang nagatuon. Have fun while learning. Magkalipay samtang nagatuon. Pasensyahi ang imo kaugalingon. Be patient with yourself. Pasensyahi ang imo kaugalingon. Like when you make mistakes, be patient with yourself. Isilibrar ang imo pag-uswag. Celebrate your progress. Isilibrar ang imo pag-uswag. Kung mas gamiton mo ang hiligaynon, mas natural ini magapamatsyag. The more you use hiligaynon, the more natural it will feel. Kung mas gamiton mo ang hiligaynon, mas natural ini magapamatsyag. Magpangita ka sang upod nga mag-practice. Magpangita ka sang upod nga mag-practice. So find a study buddy to practice with. Padayon sa pagtuon kag sa palaabuton, mangin madali lang ini. Padayon sa pagtuon kag sa palaabuton, mangin madali lang ini.
Keep learning and soon it will feel easy. Padayon sa pagtuon kag sa palaabuton, mangin madali lang ini.